Level up patrol na! Level up patrol na! Simulation drill sa pag-abot sang COVID-19 vaccine sa Iloilo City ang ginpatigayon. Halin sa Freedom Grandstand, padulong sa Iloilo Airport ang pila sa mga miyembro sang COVID-19 team sang Iloilo City Government. Sa airport, ginkuha ang mga box nga ginsudlan sa mga COVID-19 vaccine. Halin sa airport, gindala ini padulong sa Jubilee Hall nga among mangin storage area para sa mga vaccine. Ini ang senaryo sa tion mag-abot na ang COVID-19 vaccine sa Iloilo City nga ginalauman sa bulan sang Hulyo sini nga tuig. Sa drill nga ini, nakitaan man sang team ang mga buta nga dapat tatagan sang pagtamod. Pareho na lang sa mga infrastructure project sang DPWH, lubak-lubak nga dalan kag sistema sang trapiko pagwa sa syudad sang Iloilo. Ang dako gid nga kita naton didto ang sa area gid sang construction site sang aton nga duha ka flyover, no? So coordinate kita sa DPWH kung ano maging status ina by the time nga magabot ang aton nga vaccine. Although may ara kita sa nga secondary route, no, in case nga matabo nga ang inaang area bla close, no, kay because during sang pag-install sang girder dira i-close na ang area. So magpagsapol kita sa DPWH kag may mga gamay lang didto kay ina nga medyo may buho, no, nga lubak-lubak nga kadalom gid. So isuryahan nato ng DP para nga before sa arrival sang aton nga vaccine makayo nila atong area. During sa actual masis traffic kita, no. So butsilingon na nga mga area manon gina sang mga personnel naton kag isis. So butsilingon ang aton nga travel time nga 21 minutes. Base mataas pa na, pero i-control man nato, no, hindi man kita gusto nga sobra kita kadasig. Actually ang aton target is 30 minutes, no, but during sang aton kay na convoy run 21 minutes nakuha naton, no, nga control the speed naton kay na. Wala pa sang eksakto nga oras kag adlaw ang pag-abot sang COVID-19 vaccine sa Iloilo City. Apang nakahanda kag preparado na ang convoy team. Subong pa lang, dapat mahibaluan na ang kadasigon sang pag-transport sini bangod may ginasunod nga temperature limit ang mga bakuna. Yes, very important because nga may ara ang handling naton sa aton vaccine, no. Kung madumduman ninyo, may mga temperature kita nga dapat i-maintain naton, no. So during sa period sa aton pagbiyahe sini, as much as possible hindi naton siya gid pag-expose sa aton karsada because una mainit ini siya, kag ikaduha of course, no, ang aksidente sa karsada hindi naton nabalaan. That is why kung makita ninyo kay ina ang aton nga convoy package tama gid ka secured, it is because nga ginahalungan gid naton nga wala sa nga any untoward incident nga matabo sa karsada along the way sa pagbiyahe naton. May post-convoy run validation nga ginpatigayon subong nga hapon para may baluan ang iban pa nga himuon agud mangintayuyon kag wala sang sablag ang pagtransport sang mga COVID-19 vaccine. Nahibaluan may kapin 600,000 doses sang AstraZeneca vaccine ang ginbakal sang syudad para sa mga residente kag individual nga indi taga Iloilo City apang diri nagatrabaho. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Bureau of Fire Protection kag PSTMO may pahanumdum sa publiko subong nga Fire Awareness Month. Sa una pa lang nga adlaw sang Fire Prevention Month kahapon, may sunog na nga natabo sa syudad. Isa sa ginalantaw nga rason amo ang koneksyon sa kuryente. Sa datos ng Bureau of Fire Protection, Iloilo City, isa ang electrical connection sa mga rason sang sunog. Sa bahin sang BFP, padayon ng ila paglibot sa syudad agud mapahanumdum sa publiko ang paghalong ilabi na nga sa bulan sang Marso. Madamo ang nagakatabo nga sunog bangod sang mainit nga panahon. As of now, nag-celebrar man kita sang observance sang aton Fire Prevention Month 2021 in which this is under proclamation number 115-A nga signed sang aton nga hanay presidente Ferdinand Marcos, in which every year gina-observe naton kay nabaluan naton nga do madamo ang sunog nga nagakatabo sa bulan sang Marso because sang mainit nga panahon. So ang atong Bureau of Fire Protection koopod sang aton nga regional director nagapaybalogid sa tagsa-tagsa nga pamilya sa syudad sang Iloilo, sa panimalay, sa workplace nga ang paghalong ara sa aton kagulingon, no. Hindi magkalipat, hindi magbawalang bahala. Kaya ang subong nga pandemya, ang kung ikaw masunugan
kabudlay sang aton nga sitwasyon subong no. So gina-emphasize namon sa tagsa-tagsa mga barangay sa aton uplan ligtas ng pamayan dala naton makita ang aton Bureau of Fire Protection nagakadtogid sa tagsa-tagsa ka barayan which ang syudad sang Iloilo may ara nga 180 barangays. Kag ina target nila sang aton nga syudad sa Bureau of Fire Protection Iloilo City Fire Station 180 barangays. So, sa datos ng BFP Iloilo City, humalin Enero tubtob Marso 1 sini nga tuig, may 28 ka fire incidents sa syudad. Kalabanan, structural kag pole fire. Sang tuig 2020, may kapin 317 ka fire incidents ang na-record sa Iloilo City. Mas mandubo ini sa 461 nga na-record sang tuig 2019. Sa pihak sini, padayon ang pahanumdom sang BFP sa publiko nga maghalong sa kalayo. kag hindi gid magkalipat, kag hindi pagwalang bahala ang mga distances nga within nga pagalinan sang sunog. Example, pagalin nyo sa balay, very basic na siya. I-shut off ang aton nga main switch or di-unplug ang mga appliances nga wala na ginausar. Especially mga electric fan, subong madamo guro subong nga gagamit sa electric fan because nga subong mainit summertime. Kag never gid nga ang-attended naton ang pagluto no. I-secure bago magtulog, i-secure nga naka-off ang aton LPG, i-secure ang aton mga hose ng LPG nga wala sa mga damage kay isama na sa nakita sang Bureau of Fire nga ginatunaan sang sunog. Kag especially sa aton mga kabataan gagagmay kay may mga cases man kita nga na incident nga natabo ang report nga pagampang sa posporo. O number 1 gina. Sa pagampang sa posporo, nakita nato ng aton kabataan by curiosity, mampang na sila ya. Pag nagsudako na ganing kalayo, manago sila. Because nga adlok sila kigan. Okay? Adlok sila kigan. So dadandra matabo nga matrap pa sila. So our responsibility sa aton nga mga parents no emphasize kinamon nga practice drill sa individual houses nga in case nga may sunog wala sila sa ilabalay, ang mga bataan naka-locate silang mine nga gilayon magwa in case of sunog kag i-practice nila sa ilang kabataan hindi magampang sang mga kalayo. Samtang, mas nagdugang naman ang pagpanghangkat nga ginaatubang sa mga bumbero kag Public Safety Transportation and Management Office sa ila pagresponde sa mga insidente sang sunog. Subong bangod nga may ginapangatubang pa nga pandemya. Nagmando man si Mayor Jerry Trillanes nga ini nga Fire Prevention Month, ang marching order ni Mayor Jerry Trillanes, ma-monitor man kita 24 hours sang mga any fire incident sa aton syudad. Kag importante maka-respond kita dayon because lain ini siya kung may fire incident kita subong kay ginapreparahan na kag naghambal na si Mayor Jerry Trillanes, nagaprepare naman kita ang aton nga CSWDO kag ang aton nga CDRMO sang separate ya nga mga evacuation center. Kung in case may ara kita ya sa mga fire incident sa syudad, separate ni siya ya sa aton nga mga COVID related nga mga cases sa aton syudad. So preparado na ina kag na-identify na naton. So una nag-respond kita nga nagasuksok lang kita sang PPE for fire nga mga related incident subong ya ang mga personnel naton nagasuksok na sang PPE sa COVID related man ya nga mga protection naton no. So amo ni kag kung makita ninyo basta fire hindi mo gid na makontrol ang tao. So ang critical madugang kita upod sa PNP sang dapat crowd control nga kung after sang incident sang fire ang tao maka-distribute kita dayon sang mask. Sa una pag after sang fire kita distribute naton pagkaon no. But during sa incident sang fire call nag-distribute na kita sang mask kag face shield para nga during sa pag ginuha kag pagtipon sa mga tawo makakahatag kita dayon kag manikawan sang spread sang virus. Sa subong, may 11 ka mga substation ang BFP Iloilo City. May ginapatukod man nga fire station sa Ungka. Ginpasalamatan sang talatapan ang suporta nga ginahatag sa ila ni Mayor Jerry Trillanes. Sa aton local government, especially sa aton pinalanggang mayor, nagpasalamat kita ang Iloilo City Fire Station sa wala nga kapoy nga pag-support sa aton Bureau of Fire Protection in terms sa aton mga equipments, facilities, sa pagbakal sang guma, kag sa plans ng aton nga pinalanggang mayor nga ma-provide sang amon nga stations nga papanami within sa city no. Kag amo na ang isa ang Ongka, nagpasalamat kami sa mayor nga
sa pagkatukuro namon sa substation sa magabulig siya sa pag-construct sina nga mapatigayon ang substation sa ungka sa budget sa namon nga kinahanglanon. At the same may programan kami sa substation namon sa dito sa Barrio Obrero kag di are committed nga ipakayuman at the same sa Iloilo. Oo. So madamo salamat sa amon nga pinalangga nga mayor. Para naman sa mga emerhensya dalasang sunog, sarang makigangot sa BFP sa sini nga mga numero. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.